isang makaisa may isa kapag higugma. Matamis, pinasahi, masadya. Masakit man batunon, ang tanan ako na lang handurawon. Hindi ko malipatan, bisan nagligad na ang mga panahon. Mga binalaybay sang kahapon, kasaysayan mo, kasaysayan ko, kasaysayan sang aton mga kahapon. Mga binalaybay sang kahapon. Maayong aga, maayong buntag sa aton mga followers nga nagahulat-hulat gid sa aton nga programa, mga binalaybay sang kahapon. Good morning, aga gid ako nga nagbugtaw. Duga parang malok pa ang, ano na, parang damol na ang eyebags. Kay parang magbasa sang sulat, nga makahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kagleksyon, diri sa mga binalaybay sang kahapon. Good morning, ka good evening. Dira sa pihak nga kalibutan, pihakid. Sa tanan nga taga Amerika, good morning. Good evening gali dira sa inyo. Sa tanan nga diri sa Philippines, good morning. Sa liwat, welcome sa aton programa mga binalaybay sang kahapon. And of course, kaupod gihapon ninyo ang inyong Tita Rona. Inyo bantayan subong aga ang sulat ni Totoy. Totoy gid ya ano jang sulterito. Nga isa nak subong ka citizen sang isa ka pungsod sa Amerika. Iya gid gin share ang iya kasaysayan sa paghigugma agud nga makahatag man sa inyo sang kalingawan, sang pagtulunan kag inspirasyon. And of course, congratulations sa mga nagdaog, sa mga winners naton subong nga semana sa kasaysayan mo, Ludan ko, sa kay SPG, sa Bungas ang Katulugon, kay Manong Norman, gugmang alaon-laon, kag Tatay Salamat, ni Gingging Lily. Congratulations! Ang duha na claim na nila ang ilang premyo, ang aton nga first prize, wala pa niya na claim. Tingbon lang kuno niya kay damo pa ang iyang load. Kag ginapasalamatan nato ng aton mga maalwan nga sponsors nga amo ang nagahatag sa inyo sang load. Agud kamo nga mainganyo man nga magsulat sang binalaybay 4 to 5 stanzas. Karaya Hiligaynon Bisaya. 4 to 5 stanzas. All I need is 4 to 5 stanzas. Para nga ma-qualify ka mo sa aton nga kasaysayan mo, Lodan ko. Bisan ano lang topic about sa love, sa Dios, sa nature, sa tawo. Pwede ninyo ma-discuss sa inyo nga mga binalaybay. Kung sa mga Bisaya, mga balak. Balak. Balak, di ba, tuyo? Pero ilaya balak, tawag nila sa binalaybay. Shout out, anay kita. Antes kita magbasa sang binalaybay, sang taga-antike. Kay ng Divine Elevado, good morning, top fan, may badge na siya. Sa kay Ana Lisel Buban, kamusta mga mangga, naubos na. Sa kay ng Kizal Herona Tupas, good morning Dairon, good morning man. Mayong aga sa inyo tanan, hello nak, hello diding, good evening dira sa inyo sa Canada, upod kay nung Tem, kay Becca, kay Dominic. And of course, kay Inday Taray, kay Manang Arit, dira sa Toronto, Canada, nga nag-replay subong sang kasaysayan ni Miss TG.
Namian ko blouse mo. Nag-fade na gani ni ang color niya ding. Kay permi ko ni nasulit-sulit kay namian ako. Kay nang Rowana Villar Josara, good morning. Good morning, Totong. Duty mo subong. Kamusta? Damo baladira ang gabakal sa inyo nga butika. Of course, damo kayang inyo butika. Isa sa sikat nga butika sa Pilipinas. Ginahulat kong imo nga kasaysayan, Totong. Hi, Auntie. Guapa ba? Salamat sa akon hinablos Ana Lisel. Good morning, guapa. Good morning, manang Rowena. Sa akon pa kaisa kay Mel Hunt. Good morning. Good morning sa tanan. Ang balinang Doreen Latoza Haspe. Stop, anay kami. Day war kay Malantaw. Anay kuno kami. From Nonoy Robin Gaspar. Kag sa iya mga tropa peeps. Dira. Good morning. Karo lang kamo guyod. Reply lang ko karon war ko anay hambali nang Dorin. Okay. Good morning sa tanan from Cheche Liamas. Congratulations sa nagdaog hambali ni Diding. Mayong gabi gani. Good morning te. Good morning man Dayday. Dali lang ang naguntat ang aton nga music. Ah, okay. Single repeat na kan. Good morning, Satanan. Mabasa kita sang binalaybay sang taga-Antique. Oy, happy birthday dira kay Nessie nga naga-birthday subong adlaw. Happy 4th birthday, Nessie. Excited na ako sa kasaysayan ni Totoy. Kay Yay Brandali, kay Tay Bertie nga nagalantaw subong. Good morning dira. Kamusta? Nakapamahaw na kamo? Si Dedeng kapila niya ginbas, ginsulit-sulit lang taw ang kasaysayan ni TG. Why gid saya naka-move on? Kay nang Femia, kay na Eremia, ay lang. Tagantike ang nagpadala pero hiligay no ng ina. May kong karay ata ni no. Ang iya nga binalay. Baido iya ini kasaysayan. Nga ginsulat niya, pinaagi sa binalaybay. Ginpadala ni Mabakyaw Fuentes Harley. Nang Nemfazol Wata, good morning. Aray niya binalaybay, do kasaysayan niya, ginsaysay niya, pinaagi sa binalaybay. Ari ang t-shirt nga Myra. Attach promo ka Natasha. Ay wow. Natasha, basta kigang kita ka Natasha. Ginasuksuko kon mag-obra. Akon ginutod kay may mancha. Nahimo hanging hanging shirt. Day lang, nahimo nga hanging shirt. May face mask pa. Kamu matingala. Nga ang face mask may bulsa. Akon pagasudlan sang kwarta. Kon matagaan sang sap nga ayuda. Namigali ang side effect kang ECQ. Kay daw nagaaram, nagahanas uto ko. Kabalo ako magmatumato. Himo binalaybay para may basahon kag makakadlaw kamo. Ako magapadayon sang akon ulubrahon. Ang akon kamalig wala matapos gihapon. Kay nawili pindot-pindot sang cellphone. Bow post. Makakuon ako nga permigid ako lugi sa amudya nga klase kapangabuhi. Wara ako bana, wara ako bata. Ay karay, amagali. Pero sa baraydan, ako permi ginapuga. May gamay ako nga negosyo. Pero pautang kagkisa, wara nagabayad ang tawo. Ang makaluluoy kung mag-abot ang due. Kay hindi gid ako makakuon, sorry, wala sinuktan dito sa bangko. Ang laon kisa nagabarakintol. Pasan kung ano lang para may iduldol. Sa mga tawo kay abi kuya di pabisan plite sa tricycle. Gali kay ako na biktima liwat, nga daw na budol-budol. Thank you kay nang Myra sang Antique. Budlay mga buhi tod kung laon ka no. Barakintol ka sang bilog. Problema mo solo mo. Palangitanan mo solo mo. Amo na nga solo ka matod, isa lang lawas, pero kung may problema ka solo mo man kung laon ka. Laing gid ya kung may ano ka no partner. Pero ang kada tao may kanya-kanya nga rason kung nga amo ina ang ginpili nila nga kabuhi. Ron, manami galiidungan sa pamahaw imo programa. Mahaw kita. Salamat, Cheche. Good morning, Satanan. Hambalin ng Nympha Zulueta. Cheche, ano ang imo dira nga sudaan? Ako aga pa naligo, aga pa namahaw. Kag aga pa nagpangilay.
Salamat liwat kay nang Myra nga nag-share sang iya nga kasaysayan pinagi sa binalaybay. Dayday Hazel, batian mo budlay maglaon. Although nga isa lang kalawas ang imo saguron, pero kung may problema ka, solo mo man ang imo problema. Okay. Mabasa kita sang sulat ni Totoy. Nga Totoy sa kadamo sa ngalan, no. Pamati na kamodera. Kay Denden, good morning. Ang kasaysayan ni Totoy nakatuon sa iya nga subject nga notebook. Bali diri nakasentro, imbutangan niya nga title nga notebook. Diri nakasentro ang iyang kasaysayan sa paghigugma. Aton nga basahon para aton mahibaluan kung ano ang unod sang notebook. Tita Rona, maayong gabi, maayong aga sa imo kag sa imo mga loyal subscribers. Pareho sang iban, gusto ko ipaambit ang akon istorya na hanungod sa paghigugma. Tuig 1994-1994. Buot ko sugura ng akon istorya. Second year college ako sadto, nahauna nga adlaw sang amon klase sa Ingles. Bago lang ako nakasulod kay nauhulihi ako sa enrollment. Apang sa sina nga adlaw ang maestra magahatag sang nahauna nga quiz. Ay te, ano gali ang isabat ko kay wala ako kabalo sang dapat tunan. Gani ginkuhit ko ang classmate ko sa atubang. Tawgon ko lang siya sa ngalan nga Miss D. Si Miss D naman. Kaginhulam ko ang iyang notebook. Abaw, medyo suplada gali. Hambalya, ngahaw, para ko diguhon mo. Maldita. Oops, hindi ah, tanawon ko lang kung ano ang inyo natapos nga leksyon. Ang sabat ko sa iya, samtang ginabukad ko ang iya notebook. Likom sa hibalo niya, may ginsulat ako dito, kaginsok-sok sa isa kapinanid sang iya kwaderno. Sang ginuli ko sa iya, amo na ang una ko nga diskarte sa iya. Hindi ka magpati, Tita Rona. Naakig siya kay abi ko. Natukiban niya ang akon sulat. Apang hindi gali. Nahanungod gali sa resulta sang amon quiz. Kay mas mataas pa ang akon marka sa iya. So good sad to, hindi na maayong yabuot sa akon. Kay tikalon kuno ako. Isa gali ako ka-engineering student sa isa ka-eskwelahan sa Western Visayas. Nagsakit gali yung buot kay na, amunan no, ikaw nga nang hulam lang, taas pa imo bala nga ka-score sa hulaman mo, sakit buot sa hulaman mo eh. Dali lang din. Kaya do importante eh. Dali lang din. Ari na. Dali lang gid importante gid may nagtawag. Ari na kasugpon sang iya nga kasaysayan. Amo na to ana akig ang iya ginhulma, naakig si Miss D kay taas pang score ni Totoy sa iya. After 2 days, Tita Rona nakita niya ang akon ginsulat nga isa ka poem nga may anagram sa ngalan niya. Syempre patay mali siya, panginwala si Totoy. Pero hambal niya, ako lang kuno ang naghulam sa iyan notebook. Ngik, booking gid. Tita Rona, amuyado ang pagsugod ko sulat sa iya. Halos kada adlaw kay ginasukso ko ina sa notebook niya. Kisa, galabay lang ako pero may ginabilin ako nga sulat sa bulsa sang bag niya. O sa libro niya. Hindi ka magpati, may 5 ako kaklase sang stationery nga ginasulatan ko para sa iya kada adlaw. 5 klase sang stationery para hindi mahalata nga isa lang katawo ang gapadala. Balaan ko na nga style. Abi ko hindi niya mabalaan kung sino ang gabilin sang sulat sa iya. Apang ang mga classmates niya, amo ang gapanugid kag permi sila pauna basa. Gintilawan ko nga pamangkot kung diin siya gaistar. Apang wala siya, dadma lang. Sugata mo gid. Bisan kada tapos ang klase niya, ginabantayan ko siya para idulong. Pero hambal niya, hindi na. Kay katultol man siya kuno. Pero hambal gani sa mga tigulang, kung gusto mo may paagi. Kung hindi, may rason.
Sa kagustuhan ko nga mabala ng iya boarding house, upod sang akon mga amigo, nagpalapit ako sa iya sa isa ka kagawad sang barangay. Grabe ba, the wanted. Kag si kagawad amo ang nagdulong sa akon sa ilabalay, kag dito nakilala ko pang iya duha ka utod nga mga babayi. Tita Rona, sa adlaw-adlaw ko nga simba sa iya, medyo madamo man ang nahatag ko nga palabra de honor. Duha ka tuig bago ko nakuha ang iya nga oo, kag nangin kami. Sabi nga, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Tama, pero duha gid ka tuig, no? Hindi gid man easy to get ang babae. Ma, kung duha ka tuig, ang iban isa lang ya kasi mana, ariya duha gid ka tuig ang ginbatas antes nga ginsabat. Tuig 1998. Pagkatapos niya sa kolehiyo, naghambal siya nga malakat. Kay pangitaon niya kuno ang iya swerte. Hindi siya kuno gusto magsudaan sang kama kag period. Ginamos kag asin. Abaw daw tinampa man ako sang tsinelas sa ginhambal niya Tita Ron. Wala ako kabakod nga magpugong sang iya paglakat. Ang konsuelo ko na lang may address siya nga ginhatag sa akon. Madamo man nga sulat ang akon na padala sa iya para hindi lang mautod ang balagon nga nagsubon sa gugma niya. Apang wala ako mahimo, budlay gali ang ginatawag nga long distance love affair kay kadamo sang upang. Tuig 2000, manugtapos man ako sa akon korso sa kolehiyo Tita Ron. Ginpadala kami sang eskwelahan para mag-training sa Manila. Kag didto nakadalikyat ako nga pangitaon siya sa day off sang amon training. Nakita ko ang lugar nga ginapuy-an niya, kag naistorya ko siya. Pertiman ang kubakuba sang akon dughan. Daw hakson ko siya sa kalipay nga nakita ko siya liwat. Apang daw natunaw ako sa tinaga nga nagikan sa bibig niya. Nga anagkadto ka padihaw? Amugid na iyang hambal. Sa tago daw ginagisi ang akon tagipusoon. Wala ko ginsapak ang hambal niya. Daw wala lang kuno ako makabati. Pero sa sulod sang dughan ko daw ginamaso. Amo na yadto ang katapusan ko nga tinaga ang nabatian halin sa iya. Ang tanan natunaw nga daw aso. Gusto ko siya kaptan pero daw tubig siya nga nagailig sa akon mga kamot. Nagpadayon ako sa akon pag-eskwela kag nakatapos man Tita Ron. Apang daw may kulang nga hindi ko na maintindihan. Naglipas ang isa ka tuig, wala man ako gihapon sang nabatian sa iya bisan sulat, wala. Yadto hindi pa uso abi ang cellphone, gani sulat lang. Ang isa ka tuig naghimo duha. Wala gid ako balita kun nagpadala ako sang apat ka sulat dungan sa apat ka address nga ginhatag niya. Pagkalipas ang isa ka bulan, may tatlo ka sulat ako nga nabaton. Syempre excited ako kay pagkatapos ang malawig nga tinion. May sulat ako nga halin kay Miss D kag tatlo gid. Apang indi gali kay sang akon basahon. Return to address ang nakastampa sa guwa sang sobre. Pamatsyagan ko daw nahulog ang langit sa nabatsyagan ko. Wala ako sang mahimo kay si Miss D na dula na lang sang dayon. Gani sa gusto ko na malimtan siya sang husto. Tuig 2002, nagsaylo kami sang ginapuy-an. Ako naman, nag-eskwela ako liwat sa Manila, kaginpilit ko kalimtan ang connection kay Miss D. Tuig 2003, uso na ang cellphone sa sininga tuig. Na-assign ako sa Infanta Quezon para sa integration sang amon eskwelahan. Isasadto ka Sabado samtang nag-istorya ako sa nanay ko. Namuno niya kung sino ining babae ko no nga nagsulat sa akon. Ining nga sulat na baton sang tiya ko sa daan namon nga address. Kag tatlo na katuig nga iya gintago, kay wala man siya katultol sang amon bago nga address. Sang ginhambal ni nanay nga si Miss D ang ngalan, ginkulbaan ako. Sang tudo, ambot nga ang. Gani ginpa-LBC ko ang sulat para dasig ko mabaton. Gakurog ako sang nabaton ko samtang ginabuksan ko ang sulat. Nagapaabot ako sang malain nga balita. Nagapalamugnaw kag nagakurog ako nga hindi maintindihan. Sang basahon ko ang sulat, nakibot na lang ako kaysa iba na siya gali nga pungsod kag dito na siya nagapuyo.
Nagapangamusta lang siya kag iya gin-explain kung nga nagsulat siya sa akon. Tungod gali sang manghod niya nga nagapanghimo sa mga abubot sang ila kabinet, kag nakita niya nga may sulat ako dito 3 na katuig, kag ini wala mabuksan, kag ginpadala ini sa iya. Baw, Tita Rona, daw nabuwang man ako ang akon balatsyagon. Nabuhi liwat ang nagakatulog ko nga gugma sa iya. Kay dito sa sulat may telephone number. Apang active paihan ini nga mga numero? Sina mismo nga oras gintawgan ko kag nagring. Kag sa piyak nga linya may nagsabat si Miss D. Tita Rona. Sa liwat nabuhi ang akon paglaom. Ay wow. Sugod sad to, permi kami nagaistorya long distance man gihapon kay ini nagpadayon. Liwat nga nagtubo ang connection namon nga duha. Tuig 2007. Nagpauli siya sa ila lugar kay dito gintultol ko naman ang address niya bisan wala niya ginsugid sa akon. Nakibot na lang ila iya pamilya nga may lalaki nga nagapanagbalay sa ila ugsaran. Ginkasal kami sa sina nga tuig Tita Rona. May duha ka anak kagkaroon diri nagapuyo sa Canada. Gani ako nagapati ang gugmagali kon siya para sa imo bisan madula mabalik gid sa imo. Madamo gid nga salamat sa pagbasa. Ang tagpadala, Totoy sang Toronto, Canada. Ay wow! Kanami isang kasaysayan ni Totoy sang Toronto, Canada, pero hindi ko bet ang iya gingamit nga pangalan. Grabe no, insakto gin man. Kumpara ka mo sa isa kag isa, bisan madula pa siya, mabalik lang na iya do, bumirang bala nga ihaboy mo, mabalik gin siya sa imo. Kay kamo ang gintagna para sa isa kag isa. Sakto gin na iya. Pero kung hindi ka mo para sa isa kag isa, hindi man madayon. Isa ka pangita gin sang way ang Ginoo nga magsugat anay liwat ang inyo banas, nga masugpon ang nautod nga balagon, nga nagasugpon sa inyo tagsa ka mga balatsyagon. Hindi bala? Mayong aga lang sa tanan ang bali ng Rosalie Martino. Good morning, ma'am. Kung kamugidya, kamugidya. Ang bali dayday Hazel. Totoy, thank you sa pag-share sang imo kasaysayan. Very inspiring kanami. Bilibid kuya, aduha gidya katuig antes yan nasabat. Hindi gid man maldita. Hindi easy to get. Nga nagmano ka di, nagkadto ka pa diha. Mga amuhon ka bala sina no, sakit-sakit siguro. Na feel ko gidya. Happy ending hambal ni Ana Lizelle Buban. Good morning guys. Good morning nang Lani Rabin. More power nak from Yay Brandalit. Thank you. Kay Cheche Navarro Agulito sa guwapa kong hinablos. Good morning. Good morning sa tanan. Bago lang ko tapos play sa YouTube, may live naman gali. Good morning, Nini Ipang. Good morning, dira sa inyo ni Lindsay, kag Lester. Kagiging Lily sa Bacolod. Good morning, kagay Kaiser. Good morning. Trugid na ang balinang Lani. Gani happy ending ganyan, no? Gintilawan man sa kapalaran ng ila paghigugma. Pero sa bandang huli, sila gidya. Kag-believe gid ko kay Totoy, wala gid siya nag-surrender. Misan, medyo may pagkamaldits ang babae. Makon mo nga wala pagay ka mo nag-break bisan although nga tinuig nga medyo nadula inyo nga communication pero wala ka mo nag-break, it means ka mo gihapon sang ginkadtuan mo saya imbis nga malipay siya or haksun kanyang hambal saya nga mano ka di nagkadto ka pa dihaw. Grabe. Amo na ya ang pinagtagpo at tinadhana ang balinang Dorin. Gani ang iba niya pinagtagpo pero hindi tinadhana. Parang kilala ko yung ganong mga linya ah. Ang bali ng divine, parang kilala niya ako, no? Gani, no? Kakadlaw man ako. Ako, maisog man, pero do kandila ko yung nga malunay, basta sa nagustuhan ko. Do hindi ako kapangindi nga malditahan ko siya, hindi man gid. Pero kung hindi pa kami siguro, ginamalditahan ko man. Believe me, as my husband. Wala ako gasapak, basta nga hindi ko bet. Basta medyo malditahon ganin. Kapin pa kong sunlugon, tama, gid ako. Pero deep inside, amo nagay tulak ng bibig, kabi ng dibdib. Deep inside, kung wala siya, nasubuan man ako. Kilala, gid ng divine ang mga linya. Mano ka di, nagkadto ka pa dihaw.
Makon mo, kung ikaw lalaki, sakit-sakit, ino, dugi ng maso ang imo nga kasing-kasing, nga amo lang na ang mabatian mo sa babae nga ginakahidlawan mo, nga girlfriend mo. Pagkita nga imbis tani mapasalamat nga ginbisitahan mo. Si taon ka pa, maano ka di? Nagkanto ka pa di ako. Shout out kay Nangkining, kag Aldrin diri sa Fine Rock Hotel from Ron. Dira sa mga sa taga Fine Rock. How 2 years lang ako, 10 years nga pangaluyag gamayan lang ako mabaton. Mbali no ni Robin Gaspar, 10 years nga pangaluyag pero gamayan lang siya mabaton. It means why siya na baton. Ahay, luoy you. Kaluoy ka man. Amugid na ang sinsiro, mangita agid paagi. Kagun para ka mo sa isa, hag-isa ka mugid na iya. Hamba ni Che Che Liamas. Wala ako kaabot na, kay amo pa lang ko. Antaw lang ko karon na. Kung ulan tawon mo ng lani, kay ka namin isang ilang kasaysaya. Namian, gid ako ah. Oy, salamat ha. Wala kabalo ang ano no, wala kabalo ang asawa ni sulat siya. Pero salamat kay KN. Pulutan sang leksyon kag nalingaw pa kaming. Insakto gid ya. Kung gusto mo ya, pangita ka gid ya paagi. Wala sang imposible. Basta gusto mo may paagi. Kung hindi, may rason man. wala ka ugali na baton. Years gid ya pangaluya gamayan baton. Gamayan lang. It means wala na baton. Gintistingan lang ni Miss Dia kung asta diin ang love ni Totoy. Huugid man, gintistingan. Balaan mo kung kaisa ang amugin na ya ang mga babae ang ano bala, do gitara nga budlay bagayon. Pero kung mabagay ang pagkuting-kuting, mabagay man na siya. Kag mga tudlo. Do amo na bala? Balagay yun, dulaon-laon, balabatasan. Malakat saya pangitao ng iya kapalaran kay hindi saya magsudan sang kama kag period. It means ginamos kag asin. Kanami nga linya no. Sige butang ko na sang anon. Ma-find mangita sang greener pasture kay hindi ako magsudan sang kama kag period. Sa mga team replay ilabi na gid sa aton mga OFW kay Dayday Grace nga hindi makalantaw